Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Masobra sa isang gatos ng mga TV ang ginaamat-amat na kakas sa sulod sang mga opisina sang Bacolod City Government Center. Ini makaligad man nga may 5 ka mga empleyado ang nadakpan naglantaw sang TV sa oras sang trabaho. Yari ang report. Wala nang TV nga gintanawan sang programa sang 5 ka mga empleyado sa sulod sang City Treasurer's Office Cash Division. Kaina, gin-isa-isa naman kuha sang katapo sang General Services Office ang iban pa nga television sets nga na-assign sa pila ka mga opisina sa sulod sa Bacolod City Government Center. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, sandig sa mando ni Mayor Albi Benitez, ginapakuha ng mga TV agud mas matagaan na tensyon sa mga empleyado ang pagserbisyo sa pumuluyo. Ini makaligad man nga nadakpan mismo sang alkalde ang 5 ka mga empleyado duwa diri nangayaw lantaw sang TV sa sulod sang Treasurer's Office. Ang directive lang is dapat wala television sets, whether you own it personally or owned by the city government of Bacolod, wala dapat makitaan sa public kay it gives a distraction as we deliver the basic services. Ginsiling ni Bernard Samonte Jr., pamuno sang CTO Cash Division nga nagapahuway na sadto ang 3 sa mga empleyado sang opisina kag 2 pa ka mga staff halin sa lain nga departamento sang maabtan sila sang alkalde nga nagalantaw sang TV. Pasado las 3 Huwebes sang hapon, silang naisyuhan na sang notice to explain. Siyempre, isang empleyado sa the whole morning nag-obra. So, at aling iban to nga sa picture, hindi na napon empleyado. Basi, amo na i-correct ko lang. Okay. Ang isa to daya outsider to, yung gapungko to nga duwa. Ang lagi mismo, yung empleyado kong 3. Tama kami kakulang sa every time nga may transaksyon din na ara gid dayon atipan gid dayon why gid so far the way makukabati may complaint regarding sa performance naon. Ginpahayag naman ni Magari nga wala ginatugutan ang paglantaw sang TV sa mga opisina bisan break time. Hindi man pwede ang maglambiyong sa iban nga opisina pati nang maghampang sang game sa cellphone kun oras sang obra. Oo, basta hindi ka official employee, hindi ka na dapat ka stay, no one is allowed to stay in any of the premises if you're not doing any official function. So there will be more memorandums to that effect to ensure nga nang not only disciplined ang aton employees but at the same time nang naka-focus gid no kag wala distraction. I would say that as a general rule that will not be allowed kiti mangita kato sa kilid-kilid sa gwa sang kiti work area na da siya. Oo. Kagkalaw ay magid sir lang tawon di bla kun kamo ang impression niyo sang city government yung ginatulugan kamo bala. Sa records ng GSO, may 130 ka mga TV ang ginbutang sa mga opisina humalin sang pandemic agud nga magamit ini sa mga webinar kag online meeting. Ginausisa na sang City Administrator's Office kung ano nga mga opisina ang nagagamit pa sang TV para sa mga webinar kag online meeting. Sa Biyernes ginapaabot mabaton sang syudad ang paatag sa mga empleyado angod sa natabo antes pa man sila posible isyuhan siyang show cause order.